Kag sa Good Vibes, mga kahoy kag kawayan gikan sa mga campaign materials ang nahimo nga tree guard sang Benro, pati mga plastic strap na masami ginagamit sa mga packaging ang nahimo Manila nga banig kag mga materyales sa paghimo sang bangko kag mga folding bed. Yari ang report. Hindi magdubo sa kapinapulo katonilada sa mga campaign materials ang natigayon nga napangbaklas sa Bacolod LGU pinaagi sa pagpanguna sa Bacolod Environment and Natural Resources Office makaligad man sang piniliay. Gani agod nga hindi na magdugang pa ang kadamuon sang basura sa sanitary landfill, ginapatuman sang Benro ang pag-recycle sa mga campaign materials. Ginsiling ni Larry Aguisando, ang pamuno sang Clean and Green Program sang Benro, ila ginatipo ng mga tarpaulin agod mahimo nga plastic pots sa mga seedlings kag ang mga kahoy kag kawayan nga nagaserbe frame sa mga campaign materials ang ginahimo naman nila nga tree guard. Ang mga frame niya, ginaobra na niya namon na muna na siya, tree guard. Ang tree guard niya siya, muna na siya ibutang to sa mga gilpang tree planting namon sa Pilisa. Kag may propose pa kami da sa esplanade na tamnan na sa namon, Nara, kag Tindalo. Magluwas sa mga campaign materials, ginatipon sang Benro ang mga plastic straps, agod nga mahimo nga banig, materyales sa mga pulungkuan, kag folding bed. Ang iban ginihimo nga materyales sa kudal kag mga basurahan. Pating mga paper cups halin sa mga fast food chain ang ginakolekta sang syudad para sa mga seedlings. Ginalauman ni Aguisando nga paagi sa pag-recycle sa mga basura, madamo ang sarang matagaan sang duga nga palangabuyan. Hindi ko maka-livelihood sa mga tao, mas nami. Kung ano lang mga waste materials nga pwede ma-recycle. Ang kutob sa mga puslan, si parar. Ang hindi mapuslan, amo na itong iabuhita sa sanitary landfill ta. Parang atong sanitary, instead nga mabuta. So sa 3 months, mga lasting siya kay ang iabuhita to wala na gidaya. Ginapaabot sa Bacolod LGU nga sa tion nga mahuman ang ginatukod nga material recovery facility sa sanitary landfill sa Barangay Felisa, mas mabuhinan pa ang kadamuon sang basura sa syudad kag ma-convert ini sa mga nagkalain-lain nga mga recycled products.